Preparado na ang security measures ng Iloilo City Police Office o ICPO para sa Tigkalalag 2024 kung sa diin naka-heightened alert status na ang kapulisan. Sa interviews ng K5 News FM Iloilo kay Police Lieutenant Colonel Rene Obregon, heads ng Operation Unit, ginpayag sini nga 454 ka police personnel ang i-deploy sa 19 kapatio sa syudad ng Iloilo. Mayarap man sang deployment sa mga mall, seaports, terminals, kag iban nga lugar sa syudad sa Iloilo agud masiguro ang katawhay sa tion sa Tigkalalag. Suno pa kay Obregon nga ginpasangkad sang ICPO ang police presence kag force multiplier sa mga patio, simbahan kag iban pa nga pampubliko nga lugar. Mayara man igapahamta nga police assistance desk o PAD sa mga key locations agud mag-assist sa publiko kag makaresponde sa anuman nga mga emerhensya. Nahibaluan nga naka-heightened alert status na ang ICPO para sa Tigkalalag. Samtang nagpahanumduman si Obregon sa publiko nga i-secure ang mga pulian antes magkadto sa patio agud marikawan nga mabiktima sa mga kawatan. Ini si K5 Karen Badilla para sa Kampiyon nga Balita, Serbisyo Publiko kag Kalingawan sa Iloilo. K5 News FM. This news is brought to you by, do you feel tired all the time? Do you have frequent infections? Do you have always cold? It's a sign of low immune system. Boost your immune system with Clinica D3 Bio. Antibacterial, natural antioxidant, immune system booster. Clinica D3 Bio has vitamin D3, lauric acid, and monolurine to fight against all viruses. Try Clinica Vitamin D3 with Coccus nocifera.